ng Genevieve Masip, ang atong Bacolod City Farm Marshal. Ma'am, mayang hapon si Action John Diaz, dali naman sa Action Radyo Bacolod. Action dyan, mayang hapon, kag sa tanan nga gapamati subong sa aton sa Action Radio Bacolod, mayang hapon sa tanan. Ma'am, I believe may ara ka mo kainas sang pagsinapol with the LGU sang Bacolod regarding sa sininaman nga development, no, knowing nga may natabo nga sunog na kaligad nga mga simana, ma'am, o kung nakaligad nga simana. Ma'am, gusto ko lang mabalaan, how do we define this ginatawag naton red zones and ano ang mga parameters ni diri ma'am nga makita naton abi reason why this is considered hazardous or medyo delikado nga mga areas? Yes, Action dyan, sakto ina nag-meeting kagina didto sa kay Mayor Albi no about diri sa programa ni Mayor Albi nga red zone no diri sa syudad sang Bacolod. So when we say red zone, Action dyan, ini siya nga mga pamalay no may ara kita sang ginset nga mga considerations no para makategorize sila under the red zone. So una dira is ang materials sang ila nga mga panimalay no. So kung ang isa ka lugar, isa ka purok abi, if more than 50% of the houses nga ang materials sang ila mga balay are light materials no, kaangay sang kahoy, iban kawayan no, kumbaga wala sa mga concrete no o kon jutay lang gid ang may mga concrete nga materials sang houses, then we consider them as red zones. Mm. No, another is ang distances sa mga balay diri sa red zones naton is nagaikit-ikit. No, if we follow the building code, supposed to be may ara kita sang 1 meter nga setback no sa side kag sa likod naton abi. Kung ang imo man tupad, that's another 1 meter. So may 2 meters nga distansya ang mga pamalay if we follow the building code. With these red zones makita naton sila ni usually ang ara sa ang mga informal settlers naton kung sa diin ang ilang mga dingding no, even ang ilang mga atop no nagatalapikan na action dyan. And Okay. lastly, one consideration also is the accessibility of this far zones naton or red zones naton kung sa diin ang respondi sa aton nga mga fire truck is hampered because gamay ang dalan Mm. or ang footwalk abi hindi siya amo na ka-accessible no, which delays the response of our firefighters. Ma'am, considering sa natabo sa Barangay 2 kag Barangay 16 nga ang pinaka-recent nga dako nga mga fire cases diri sa Bacolod City, anong inyong mga rekomendasyon, ma'am? Anong rekomendasyon nyo sa LGU? Anong mga advisories nyo sa mga pumuluyo, especially sa mga red zones nga ini? Okay. Hindi lang man no sa mga affected nga areas naton, but with all the red zones nga na-identify naton, the initial action no nga ginobra sang syudad headed by our beloved Mayor Albi nga mag-create sang task force no. It's not only nga si BFP lang no, but of course with the involvement man sang aton nga mga building officials no, also from Negros Power no, ang aton nga mga barangay captain no headed by Councilor Lady Gles Gonzales Palen, and also one of the members is Councilor Pausi. So ini siya nga task force no, gintagaan ni kami sang tasking ni Mayor Albi on how are we going to address ining mga sunog naton sa red zone. So first nga gin-implement dira ang included sa program is the warning sign. So ini nga mga lugar no kung may ara sang sunog, wala kita sang means of giving them warning nga may gakatabo ng sunog. So another is the communication system no. It is because nga ang natabo sa aton sa Barangay 2 and even in Barangay 16 is delay ang responde sa aton nga mga bombero. It is because wala sa may nagtawag sa aton nga fire station. So to address that issue no, ang sa communication naton is maput up kita sa radio no, ang ini nga mga Na ini siya maka coordinate no kag maka
tawag dayon sa aton nga Bureau of Fire Protection for response naton. So how it's important gid gali ma'am no? I mean it's really important gid nga dapat number one is in times kami magtabo nga mga kaangay sini ang reporting. That's the number one gid nga very important nga factor para maka-respond gila yun ang BFP. Yes, sakto ina action dyan, no? In fact, ang natabo sa Barangay Dos, no, ang caller naton is a former assigned diri sa Bacolod City nga bombero. May nagtawag sa iya, no? Wala iya may nagtawag directly sa aton nga landline. Considering nga ang tanan man nga mga pumuluyo sa dira nga lugar are busy with himos ang gamit nila and moving out. So wala na sang may nga magtawag sa aton nga BFP, no, para makarespondi kita. Thinking what happened with Barangay 16 sa Purok Kingfisher A, action dyan nga nakita lang niya sang aton nga mga duty nga bombero dira sa Rodriguez substation, no, kay kung tanaon ta lapit na dira ang Barangay 16 sa Rodriguez substation. Nakita lang yung sang duty sang amuto nga oras nga gapula ang langit. So upon verification, may ara sang sunog didto. No, that is why immediately nakaresponde man ang aton nga fire truck dira sa Rodriguez. So that is one thing to address the communication gap, no, agud nga insigida makarespondi ang aton nga mga bombero in kaso may sunog. So that's very important. Pero second, ma'am, sa mga areas nga kaangay sa informal settlers nga maini, do you have any recommendation to really give way nga may enough space gid para sa pathway sa mga bombero, ma'am? Siguro action dyan, one of the challenges man nato, no, it is because ang aton nga road clearing sa sini nga mga area medyo mabulubudlay, no, where in fact before pa ni ang aton nga mga natabo nga sunog, no, may ara na ya programa ang aton nga DILG as to road clearing. So dako ang role man sa aton nga mga barangay officials, no, as well as sa mga purok officials naton nga tani tudluan o kung i-guide ining aton nga mga pumuluyo sa isa ka lugar nga kung amo na lang mag-expand sila, magpatindog naman sila sang hayub-hayub nila dira to the point nga ang aton nga mga footwalk, no, wala na sang alagyan para sa aton nga mga responders. No. So far at least importante may mga actions ang ginhimo to eliminate or probably mahagan-hagan ang mga fire cases diri sa Bacolod City. Finally, ma'am, anong atong abiso sa publiko para malikawan ang pagtuhaw sang kalayo nga makatugas ang sunog manong pinaka-basic sa bunga dapat nila himuon? Yes, let us all be responsible homeowners, no. Maging vigilante kita sa aton tagsa-tagsa kapanimalay. Kung ma-identify na naton ano mga posible nga tunaan sang sunog, no, kaangay ni sa mga electrical appliances naton, kung wala naman ginagamit, i-unplug naton, no, hindi ta pagsigi gamiton lang hasta ma-overheat ini siya. As well as ang aton nga mga niluto, no, that's very basic, hindi ta pagbayaan ang aton kusina, no, ang aton dapog nga may baga pa dira, no, kung tapos na ang pagluto naton. And also medyo it will involve financial man siguro ang aton nga mga electrical connection. Ipa-check ta, no, tagaan ta sang nagakaangay nga tensyon, magasto kita, but then dako ang mabulig kung ang aton nga electrical connection will be checked by the licensed electrician. Kay sila niya mismo kung mag-check ni ma-identify na nila ano mga possible electrical hazard sa sulod sang panimalay nga posible maging tunaan sa sunog. So sa diri kung nakita ta na, no, bisan ano action dyan ka kampanya sa aton nga Bureau of Fire, if kita mismo nga mga miyembro sa aton tagsa-tagsa kapanimalay gapabaya kita, no, ang sunog matabo na. That is why dako ang responsibilidad naton as an individual, as member of the community, to make our houses safe from these fires. Agud nga hindi kita masunog, hindi madalayg ang tupad-balay naton. And ang pinaka-importante, no, wala sang may ma-injured o kung madulaan sang kabuhi tungod sang sunog. Thank you so much, good Fire Superintendent Ma'am Janemy Masip for your time and for the advisory sa publiko. Ma'am, ngayong hapon, madamo gid nga salamat. Yes sir, mayong hapon kag madamo man nga salamat. Action Reports, Afternoon Edition.